Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Yari kita sa ika-29 ng adlaw sa bulan sang Abril 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan liwat kita nga mag-inop danay
Tudtog kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Plus ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa sining nga udto sa pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan kabayon tanga okslang ang inyo sining pag sinalayo. Tandaan tagida si COVID yara lang sa palibot, no? Hindi kita magpasayang-sayang kay kabudlay gid katama, no? Kung wala man lang sang dapat nga kaladtuan kag pwede man lang mapaiway, ipaiway tanay, no? Steady pulse lang kita sa aton sining nga mga puluyan. Pero kung may kaladtuan nga hindi gid mapaiway, diway kita choice, no? Dapat naka-face mask, facial kag social distancing ang aton sining nga himuon kun yara kita sagwa sa aton sining nga mga puluyan. Kay mabudlay na, basi malaskaran ka ni COVID-19 la. Amo ginang pinaka masakit gid kag pinaka budlay gid sa tanan, no? Sige, kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan? Oks lang. Ang halos karabanan na nagahimos na sang palanyagahon sa sining nga udto kay tigirigma na. Ang iban sining nakatapos na, ang iban sining nagahimos pa. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon. Kamusta do? Oks lang no? Basta importante lang kung anong mga health protocol sa mga banwa ta dira. Tumanon ta kay kabudlay san o pa ni maganubo man. San o pa ni magbalik tong naka-single digit lang tatani. Pero gina-expect man naton nga ining bulan sang Mayo ang probinsya kag ang syudad sang Bacolod ang yara sa gihapon sa MGCQ, no? Apisar nga ti may mga GCQ status like Apayao, Bagyo, iban pa to, Dinggit, daw layo-layo gawa, no? Pero ti mas mayo nga bisan pa, no? Kita diriya sa Region 6 ang maka-MGCQ ang status. Kay bisan paano magkagios kita, although nga may limitasyon ng gamay ang paghihot pero magkagios kita, no? Amo lang ng tama gid kay importante. Samtang sa oriental side, kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa Kanginan, Oks lang. Kag sa Bugos nga Region 6 sa mga probinsya like sa Capiz, Aklan, Antique, Guimaras, Iloilo Province, kag Iloilo City, no? Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa kinandan. Ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa mga kaaksyon ta, karon dugay-dugay mangin kaupod taman si Governor sang Antique, Governor, Congresswoman sang Antique, Loren Ligarda, former senator, mga kaaksyon mangin kaupod taman dahil sa aton sining pangalaga. Karon lang dugay-dugay sa Kapitolyo Probinsyal anong mga balita sa sining adlaw. Requirement sa mga inbound travelers wala sang may pagbago sa bulan sang Mayo. Kag Provincial Administrator's Office disinfect matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka empleyado. Karon dugay-dugay hanuton na ni Aksyon na Brian Morden ang balita gikan dra sa Kapitolyo Probinsyal. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon R. Tayhopon.
Ini may kang tanan sa resolusyon nga naga-convert sang propiedad sang syudad nga himon bilang residential area sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, aprobado sang sanggunian panlunsod. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa 45 anyos nga lalaki patay matapos nga maghikog kaina sa ngaga sa Barangay Mansilingan. Paghikog sang biktima dungan man sang paglubong sa napatay sila nga Iloy karon sa hapon, no? Daw subo-subo ni nga balita, no? Inuglubong ang Iloy niya kay napatay bangod sang balatian. Inuglubong karon sa hapon, pero ini siya ang biktima nag-commit man sa paghikog, gintero ya ang iya sining kaugalingon, no? Bugtong lang ni sa kunong bata sining napatay, mo nagaisahanon nga bata nga lalaki sang sining napatay. Ti duwagid mag-Iloy gid ang buti inuglubong na ni karon sa hapon ng Iloy. Ang biktima ya ti ginhikutan naman sa pamilya, no? Subo-subo nga balita nito nagsahon nga balita ini mga kaaksyon daw nag-unong ang bata, no? Sobra guro nga problema ni. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden. Ani Aksyon Alvin Graba, duha patay, 7 ang pilason sa 3 kasiparadong aksidente sa Nakbanwa sang Silay. Grabe, no? Sa Silay lang ni. Duha gid ang patay. Kag 7 ang pilason. 3 man ka aksidente sa Nakbanwa sang Silay, no? Aga pa kay na dito sa Lantad area. Pag-adlaw dira naman sa circumferential ng going airport bla. Subo-subo maning balita, no? Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, isa sa 2 ka mga NPA nga napatay sa engkwentro sa Banwa sang Ilog na kilala na. Kagiban pang mabalita sa patrol karon dugay-dugay aton hibaloon mga kaaksyon. Samtang may mga balita man ta karon dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad sa out of town naton nga mga reports, no? Gikan sa syudad sang Cadiz, Sagay kag Escalante. Kamustahon ta karon dugay-dugay ang balita we Aksyon Roger Gotib kag ang balita man ni Aksyon Percival Villamor gikan naman sa Central Negros. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Department of Interior and Local Government o kung DILG, nagpagwas ang guidelines sa pagpatigayon sang community pantry. Dapat importante, wala lang sa maglapas sa health protocols. Amo lang na ang tandaan tagid, no? Dapat ang mga naga-organize sang community pantry, mayara sang coordination upod ang barangay officials kay ma-provide sang barangay tanod sa mga kapulisan nga natungdan. Amo man lang nang dapat nga himuon sang mga organizers sang community pantry. Ato ni baloon na karon para maintindihan sang publiko kay iban dito ho ginadagsa na kay nada sa may area sang barangay Villamonte ho nagdagsa man. Way na social distancing Ay ho. Tandaan tagidara lang si COVID-19 sa palibot kabudlay kung kaysa malamita tabla makunanta mahalitan ta sining bakterya nga ini. Ay ho. Samtang Presidente Rodrigo Duterte nagpangayo sang pasensya sa pagpalawig sang MECQ. Ang MECQ sa iban nga mga lugar daw gina-consider nga hasta May 15. Ini mga kaaksyon isa ka 15 días nga extension. Lantawon ta kung padayon nga maganubo ang numero
sang COVID-19 partikular na sa mga areas nga tama gid ka sa limuot sadtong nagaligad nga mga sinimana, no? Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Rion Sai sa Bacolod kag Negros Occidental. Aton hibaloon karon dugay-dugay sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. CantongNo Radio Philippine Standard Time las 11:23 na nga tunuras 11:23 na mga kaaksyon. Sige, sa way pa makachibog na paghimos na para makachibog kita. Dugay-dugay kag sa mga nakatapos na kag nagapahunay-hunay na sa sining nga odto, ululupod na kita diri sa aton sining nga pagpangalaga. Ayos sa mga kaaksyon ta, i-like kag i-share ang aton sining programa. I-like gid kag i-share, no? Sa sining mga inuras sa aton sining programa sa Aksyon Balita Banat Bulig diri sa CantongNo Radio Bacolod. Lasang inyo sining mga mensahe at tagan ta man karon ig talupangod diri sa aton sining pagpangalagad. Plus ang aton sining mga kaaksyon nga nagatutok lang sa website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta by CantongNo Radio Bacolod tirahon ta na karon dugay-dugay, ha? Sige, dali gilang kayari na ang aton sining resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kunisti L sa sining adlaw sang Webes ika-29 na sa bulan sang Abril 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 9 kag 1, liwat 9 and 1. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang bal. Ayos, sige, samtang nagpahunay-hunay kamo sa sining udto, dali gid lang ha kay basa tadianay sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ayos, dali gid lang na. Kay ma-open tadianay ho kung para makabasa kita na. Ayos, may lang pagpamati sa kay Ami Hinisera Infante. Una-una kagid ba? Ami Hinisera Infante, no? May lang pagpamati kag sa kay Iyadada, may lang monitor, no? Sige, kag daligid lang din na to. Daligid lang ha kay para mabukaran ta niyo. Sakay in Masino Taihon may lang pagpamati, no? Kay Suset Alunan present naman siya. Suset Alunan dira sa Hong Kong, no? Ayos, daligid lang kay diri sa piyakong bahin pang bukaron ta ina isa-isa, no? Para makita tara sini sila, no? Kay AG Manalo, may lang pagpamati AG Manalo sa kay John Lloyd Kainoy Salvador, no? Kay Josephine Celestitay ko, may lang pag-monitor. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, good morning lang. And Sinaida Shibata, no? Sinaida Shibata. Kag kay Marisa Baliao Hipanaga, may lang pag-monitor. Sa kay Analisa Busayong, kay John April Hipanaga Sipida, may lang pagpamati man. Ha? Kay Atia Kim Eriman, kay Erwin D.B. Gonzales, and Andrio Huilar. No? Andrio Huilar, may lang pagpamati. Ayos, kay Anabilia Abok, no? Kay Santeros Tico, kay George Gargasiran, kay Mama Jeanette, and Jolina Alpay,
Riquido Abraham, Yorb Quiniol, kay Charnet Albios Modina, kay Brian Junaldo, Nicole Magbanwa, Jisa Joy Makawili, si Fernie Espaniola, Araman, si Abel Ohoylan, no? Si Cardo Martin, De La Cruz Villaflor May, si Kayen, and Vicente Catilogo, no? Kay John Diamante, Allen Louie Himotia, kay Lilianisa Tadina, Lilian or Lilian Tadina, no? Jeneline Warba, kay J.R. Gabo, Santos Welma Bertumin, sa kay Baryuga Ray, Percy Ortiz Tuayon, Jenny Solgon, Mobin Lao Sapihi, and RJ Adorio, sa kay Angeli C. Regis, and Amifil Ormando, and Maximo Nava, kagawad Imbong Jocampo, si Jovi or Lovey Castellanes, kay GGC Kasanag. Salamat gid sir, no? Kay GGC Kasanag. Thank you gid sir. Dexter Deriada, Bia Jonathan, Alex Montesa, present na, no? Sa sining mga inoras. Sige, i-like lang kag i-share ang aton sining programa kay para siguradong sigurado matera ta ina dugay-dugay. Sige ayos. Alfredo Rico Jr. Hoga, monitor man. Ayos, sige. Daligid lang mga kaakson na standbyan ay kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligidamang madugay. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse Aton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:32 ng aton oras. 11:32 na mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sang ginyo sining palatuntunan. Sige, pwede ba lang maghubin ang may edad na? Pwede gid Why gid problema? Kay sining nila bisan may edad na basta kondisyon lang huben sa gihapon, no? Kinanglanta mag-DTX 500 capsule lang kita, mga kakson. No? Ang DTX 500
Grasya sang superior antioxidants nga nagaprotekta ang report ni Aksyon de Abuso gikan sa News Center bulog nga ginadulong si News sa kalwan sa Yari ang countdown sang report anay ho. Kadtuan tanang balita sa national we have Aksyon de Abuso. Ini may kang tanan sa sining palayag sang Department of Interior and Local Government nga nagpagwa na sang guidelines sa pagpatigayon sang community pantry. Ang iban sinabi kay do budlay kanon bla pero ang nagasunod okay lang naman, no? Kag Presidente Rodrigo Duterte nagpangayo sang pasensya sa pagpalawig sang MSCQ. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, labi na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Amin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sang balita ni Aksyon Eden Abuso gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon Eden, mayungod to. May nagtaksyon Rex, kay sa tanan natin nga mga ka-aksyon sa ato nga balita national, nagpagwa ang Department of the Interior and Local Governments ng guidelines para sa mga ginapatigayon nga community pantry. Sa pagsinapol, kaupod si Presidente Rodrigo Duterte Miyerkules ang gabi Abril 28, ginpahayag ni DILG Secretary Eduardo Año nga naghimo sila sang guidelines agod malikawan ang posible pagsaka sang kaso sang COVID-19. Suno kay Anyo, hindi kinahanglan sang organizers nga magkuha sang permit, apang kinahanglan makig-angot ang mga organizers sa local government unit, bangod sila ang maga-identify kung diin nga lugar ang dapat patigayunan sang nasambit nga aktibidad. Dugang pa ni Anyo, obligasyon man sang LGU nga maghatag sang seguridad sa community pantries agod malikawan ang pagdagsa sa mga tawo kag mapabilin ang katawhayan samtang ginapatigayan ang aktibidad sa bulig man sang Philippine National Police, barangay tanods, barangay officials kag mga volunteers. Palayag ni Anyo, kinahanglan man sang sistema kung paano mapalambot ang bulig sa mga benepisyaryo. Sino pa kay Anyo, wala sang bayaran ang mga organizers kag LGU bangod ang nasambit nga aktibidad ang nagapakita sang bayanihan spirit sang mga Pinoy. Anong guidelines sa Aksyon Eden? Amo man lang to Action Rex, magka-coordinate sa LGU, kaya ang LGU ang ma-identify kung sino o kung diin nga mga lugar ang patigayunan Ay, sa... ka? Oo, muna kuno dapat. Nadugangan naman obra. Sang makanto ka pa to. Kabudlay na iya kay sa prangkang istorya, subong eleksyon na matamat na saka ang hilanat sang eleksyon mo. Hindi mo na malikawan, ti karon ni identify na sang nagapungko nga didto lang sa purok nga muni, pitiksinta sa ilaman to gali. Amo na. Galing dapat iti amo na yung hambal nila. galing kay amo ginang ginakuan sang gobyerno tay. Oo, sa DILG Action Rex. Kaya sila kung nung may hawid, kung sino mga indigent, sino mga dapat. Pakabaton nga kay dumada. Lawig ang proseso. Kung subong ibing adlaw, magdesisyon ka nga ay ma-community pantry. Kung hindi mo madali-dali, bangon nga maagi naman sa laban ang mga proseso. Diba Ang barangay kuno ma-provide na sang barangay tanod. Ang mga kapulisan tanods. ma-provide sang ilang nga pulis. Yes, oo. Amo na Okay dapat. man na tani, pero kundi lang to taning area, kita lang niya ma-inform. For example, ang Aksyon Radio, ma-inform to abi sa barangay Eden, sa Purok Abuso, dito kita, inform ta lang ng barangay, padala lang nila tanod. Or inform ta ang Station 11,
ang Station 11 mapadalas ang pulis. Correct. Amo lang natani, no? Proceeding nga sila pa ma-identify sa Oo, ang kalantuan. LGU, Ang oo. LGU daw. Oo, sa sa purok amo na da, puro na da pigado dira ka mo. Oo. Galing to ka budlay Aksyon Rex no ano man malinya ang tanan nga mga organizers tapos maangita naman committee da abi or Oo, tinawo naman ang may- LGU nga amo na ma-identify. Gani. Amo naman Amo ano? naman, oo, tido ka Dapat, budlay. kung pila lang tani ang beneficiary, galing kiti para sa aton ti 500 abi ka beneficiary. 500 lang ka tao da ang iakomodar ta hindi na magsobra sa 500. Tapos mapila da sila nga with the 1 meter distance gidya Correct. Ipatuma lang da sang mga pulis da or tanod. Amo lang na dapat. Hindi kay Yes. sila yang tanan maniobra, pati barangay, sila pa ya. Sila pa ma-identify kung din nga area na. Yes. Oo, galing kiti amo na hambal niya ni Aksyon Rex ati ano man. Mm. Baida sa danay galing kiti wala na may memo Aksyon Rex. Oo, okay, sige, Ito na mo, sige naman ini-implementar nila. Kay nato sa sunod. barangay, parts ng barangay Villamonte, butano, itong street ang nagyan ko kay now. Gapila, pero wala social distancing. Ate mo ng budlay. Oo. Kay ti may ara man sa Aksyon Rex nga mahambal ang kapulisan nga ti untaton tan kay Oo, kay way guro mag-coordinate sa pulis mo or sa barangay mismo. Coordinate lang sila sa barangay para nga kung mag-request ka tanod or pulis, makapadala gila Makabulik yon. man, oo. Para sa aton to ginimo sa first dibla sa Dalomde. Kundi may mga kapulisan to sa Police Station 1 gila yon ang Correct. padala sang tropa to si Police Major Sarona. Sarona. Oo, okay gito dayon. Nalampuwasan. Ang second is pahanukoy ng barangay Handumanan. Handumanan area si Ma'am Vargas. Vargas. Oo. Si Ma'am Vargas gito ganing nagpanguna to. Kundi daw ka okay man. Yes. Amo lang natan niya. Importante amo lang na. Oo, importante man nga magka-coordinate sa barangay for barangay tanod and police no sa natong dan nga area. Amo lang na dapat gid. Galing kay ti pa-LGU ta kuno danay. Amo na da ang isa sa Aksyon Rex sa mga imbes nga do grabe pa ang adrenaline, ang aggressive pa balang iban nga magbulig. Galing pa lang ba nga, ay do ka kapoy na Gani man. proseso pa makadto pa to da wala Aksyon Rex. Pero ibaloon ta naman kung ano naman ang sabat sa mga LGU Aksyon Rex. Kung paano nila mapahapos nga hindi lang mangin sablag or hindi naman mangin hindran sila bala nga hindi makapatigayon sang community pantry bangod nga subong amo ginang kinanlanon sang aton sini nga mga kauturan. Sa iban pa naton nga balita nasyonal, nagpangayo naman Aksyon Rex sang pasensya si Presidente Rodrigo Duterte bangod sa pagpalawig sang Modified Enhanced Community Quarantine sa National Capital Region o kon NCR+. Sa iya public address Miyerkules ang gabi, ginpaathag sang presidente nga kinahanglan ini agod mapunggan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19. Dugang pa, bisan pa mangakig ang mga pumuluyo, ang mga residente, kung iya mga nasakupan, wala siya sang may mahimo, bangod ang nasambit nga virus ang nagalupad kag nagaupod sa hangin. Amo na ihambal Aksyon Rex, that's why nga stay at home. Naibaluan, ginpalawig ni Duterte ang MECQ sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, kag Rizal, tubtob Mayo 14, samtang MECQ naman sa bugos nga bulan sang Mayo para sa syudad sang Santiago, Quirino, kag Abra. Ang MCQ daw manghud lang na sang normal May mga limitations pero Second sa Aksyon Rex, second sa pinaka-highest. Oo. Kay daw ECQ, ka- MECQ. Oo. Ayun. May mga damo gid nga mga restrictions na Aksyon Rex. Kita yati diri na pabilin abe nga Modified General Community. Ano ang pinaka-lowest naman MGCQ. niya. Oo. Yes, kaya hindi na magpangabay nga bisan GCQ pa na. Although jutay lang man may mga kinalain dira, pero ang especially mga negosyante nagaayo gid nga stay put lang sa MGCQ para makabawi kami. Tigaling kay panos lang kabawi kay ang tao daw wala na yagagwa. Kag wala gid sa Huwag inugbakan. gid inugbakan. Amo na ta problema. Ang negosyo mo to nga Ang 30 ko ka negosyo, Konto? nagsira na to Nagsira na to. Tanan tong 30 ka bilang sira na ta siya. Kaluoy. ang kay GM ya sige Oh, ano sige, kay sige, kuha na ya. yan ng essential. Oo. Essential ila na ni Aksyon Henry. Oo. Mga essential na mo. Correct. Mga food. Iway Mga gid ta da. foods.
Charot lang. Dugay-dugay may delivery go road rin, no? Oo, patilawon, matatani ko namin. Ang tempura, amo na dapat na. Kasi malalain ang sabor sa tempura, no? Do ka bongga. Sige, pressure ron to ni siya. Sige. Pabati-bati mo lang na kung kinsa. Ay, hindi niya papati-bati. GM, tagay ka to. Hindi na kayo papati-bati. Action race. Direkta na lang niya. Para wala na palabor-labor pa. Pero anyways, sige. sa ato naman nga COVID-19 update, sa bugos nga kalibutan, nagulambot na sa 150,216,590 ang nagpositibo sa COVID-19. Ag mayara na sang 127,736,203 ang nakarecover. Kag mayara na sang 3,163,873 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot na sa 1,020,495 ang nagpositibo nga mga Pinoy, kag mayara na sang 935,695 nga naka-recover, kag may 17,031 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Negros Occidental, tubtub kahapon nga adlaw may 105 kapanibagong nga kaso ng COVID-19 nga na-record nga nagdala sa kabilugan nga 11,107. Apang mayara na gid lamang sang 1,863 ka aktibo nga kaso. 8,987 naman ang mga naka-recover kag 257 ang nagkalamatay. Sa syudad sa Bacolod, 78 ang panibagong COVID-19 cases nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 7,325. Apang mayara na gid lamang sang 864 ka aktibo nga kaso. 129 ang na-record nga recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,306. Isa ang napatay rason ngang death toll sa syudad sa Bacolod ang nagdangat na sa 207. Sa bugos naman nga Western Visayas, 324 ang panibagong COVID-19 cases kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 34,838 apang mayara ni gid lamang sang 4,409 ka aktibo nga kaso. 287 ang panibagong nga recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 29,545 kag may 5 nga napatay rason nga death toll sa Rion 6 ang nagdangat na sa 878. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:45 ng atong oras, 11:45 na mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon tablang nga nagpalabot sa ilang problema about sa billing sang kuryente. Kay daw perti kuno nga pagsaka pero ti ang Seneco nagpabutsyag yang way man sila kuno pagsaka actually nagnubo pagid gani kuno ang ilas ning presyo sang kuryente mo, unlike sa iban nga mga electric companies, daw grabe kunong pagsaka. Muning gina-check naton mga kaaksyon, no? Kaya kita mo sang nagpalabot sang reklamo din. Ilabi na sa ano ganing sa Nonico. Nonico, yung former breast ko. Grabe kunong nga pagsaka sang kuryente. Ay, pwede. Santo nagabil ka, 500, subong tag 2,000 na. Natingala ka na mo sang nagkatingala sining billing na tuman ka dako. Pero diri sa Seneco, nagnubo pa sila according sa report nga nabaton ta, no? Nagnubo kuno yung Seneco ikumpara sa iban nga mga electric companies, no? Aton lang ni hibaloon mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa isa sa duha ka mga NPA nga napatay sa enkwentro sa banwa sang ilog na kilala na. Kagang dinaguso sa Comelec kay ina sang aga. Sige pas ta subong dira ay perti. Ika-3 ng adlaw subong perting dinaguso sang magparehistro sa Commission on Election.
Gagilinutop, way pasang trapal. Ay, pwerte. Sige sulay sa mainit nga tiyempo. Yaring kaudan sang reporter ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex na-identified na no ang isa sa duha ka mga miyembro sa New People's Army nga napatay sa enkwentro sa tunga sa 15th Infantry Battalion kag New People's Army dito sa Sitio Pairanan, Barangay Pinggot sa Banwa sa Ilog tinalikdan nga Abril 18. Aksyon Rex sa diin ang isa sa nakilala diri amo si Federico Buinalar Rivera alias Kanunoy, 37 anyos, taga Barangay Pinggot ni siya Aksyon Rex sa Banwasang Ilog. Samtang nga isa wala pa nakilala Aksyon Rex rason nga ginpalubong na gid lamang sa local government unit sa Banwasang Ilog kag ini siya ang wala pa makilala nga miyembro sa New People's Army ginlubong kahapon nga adlaw sa Ilog Public Cemetery. Nabusunod diri kay police kay Army Lieutenant Wian Sandag ang spokesperson sa 15th Infantry Battalion. Ining nakilala nga si Federico Rivera Aksyon Rex ginkilala gid o kung positibo nga ginkilala sa iya man lang pamilya kag personal nga ginapadulungan Aksyon Rex sa pamilya mismo dito sa Sola Funeral Parlor kag positibo nga gin-identify sa pamilya Rivera nga ini ila himata kag gilayon gindala sa area sa Barangay Bantayan sa siyudad sa Kabankalan kag dito ginahaya sa balay sang iya sininga utod. Pero kahapon nga adlaw man Aksyon Rex ining si Rivera ang gilayon nga ginlubong man sa Bantayan Public Cemetery. Nawadugang pagida diri ni Sandag kunti wala pa nakilala tong isa, so may mga pumuluyo man gikan sa banwasang hinubaan. Amo ning nagkadto kahapon to? Sa Sa pag-identify blas ang isa niya mo ning positive ni? Positive, yes, Aksyon Rex. Okay daw may nagkadto ka. Punto nga taga Banwasang Ilog bla? Oo, taga Banwasang Ilog. Amo tong nagkadto Aksyon Rex. Kag dito naman siya nga positibo nga gin-identify sa nga pamilya ni Rivera nga ilag ni nga utod, pero instead nga dalon ini siya dito sa Pinggot sa Baylo gindadalan lang ang bangkay sini dito sa Bantayan, Barangay Bantayan kag dito na ginapalubong Aksyon Rex ang ining victim or rather ang ining si Nunoy o kung si Federico Buinalor Rivera. Now, damdag pa man Aksyon Rex, antes pa man nakilala ining si Rivera, may iban man nga mga taga banwasang hinubaan, kag iban niya banwasang ilog ang nagpatulong man dito. So to identify ang ining isa pa, pero sa to say wala pa Aksyon Rex sa nakilaway pa ini nakilala rason nga banwa mismo sang ilog ang o kung local government sa banwasang ilog kag si Lieutenant Colonel Carino ang ginpakamayo nila nga ipalubong o kung gintagaan na lang sang disente nga lubong kaga dito ginlubong ang ining wala pa makilala ang isa sa wala pa makilala nga NPA dito sa Ilog Public Cemetery. Pero damlag pa Aksyon Rex sa iya kay ginistoryahan niya man ang pamilya ni Rivera na istorya abi ni Wian o kun ni Lieutenant Wian Sandag sa diin sa iya nga ginpaandaman na gali siya sang iya sini nga pamilya ining napatay bala nga NPA Aksyon Rex. Suno sa iya nga kung namati lang kung tani ini sinunoy sa amon tani hindi ni siya mapatay. So Pila edad ni? 37, 37 Aksyon Rex may edad na gidman. Kaling kay ti ang isa diri Way pa na ipangabuhi ni? Way ni pamilya? ay nag-intra na sa New People's Army Aksyon Rex. Way man siya pamilya, soltero, sa kay Sandag. Galing kiti maskin pili ang magpangubuhi sa bukid or rather sa maging kaupod, maging katapo sa New People's Army. Pero grabe na encouragement kuno Aksyon Rex mo sa pamilya nga kung pwede maguntat na lang siya sa Siningaw Vlog para wala man sa may matabo kay granting sunusay
Bisaya kag sunod diri kay Sandag sa mga katapusang UP People's Army nga luyag man mag surrender ara man ang ila sining hanay kag subong man ang local government unit para naman matagaan masuportahan kag maka-facilitate ang mga ini para for them nga formal nga maka-surrender action na Rex. Ari ang pahayag ni Lieutenant Sandag. Yung nag-claim, doon siya nilamay sa bantayan, doon sa kapatid niya. Tapos, kahapon ng alas 11 nilibing. Yung isa, nilibing namin kasama yung LG at PNP sa ilog na public cemetery. Sabay nilibing yung dalawa sa separate na lugar. Sabay na araw, separate na oras. Ilog mo yung isa sa bantayan. Ma'am, paano ito nakilala? I don't know kung magtatrang ko ba o paano siya nakilala sa pamilya, ma'am? Nag-announce naman Sir Alvin na may dito, may namatay. Same as nangyari sa Inubaan, ina-announce ka ni Mayor. Ngayon, yung mga parents or mga utod na may mga utod sa tiya or kapatid or anak, sila yung mga tumitingin at bumababa para matingnan na kung yun mo yung anak nila. Dependency, yung mga pumupunta dyan, yun yung may mga kapatid or anak sa tiya. Yung isa, may nag-attempt, akala niya anak niya, hindi naman niya anak. Nung na-interview namin, yung anak niya hindi na rin umuwi na 23 years old, taga-Hibaan. Okay. No, ang isa, ma'am, taga-diin to, by the way, itong isa nga nakilala. Taga-Pingot siya, Bayranan talaga. Taga-Pingot talaga siya, pero yung kapatid niya nandun sa bantayan. Confirm man sa pamilya nga he was being recruited by you people sa amin. Kambal nga yun doon na kung naminaw pa lang yung utod namin sa amon, hindi ito mangyari sa kanya. So, pinakausap na nila nga, na-convince na. Pero hindi, kung sabi niya, kung nakinig lang yung kapatid nila sa kanila, ng mga kapatid niya, hindi yun nangyari. May panawagan ka na lang. Yes sir, panawagan ko sir sa mga na nandyan pa sa taas. Yung Philippine Army po is handa po na, at saka yung gobyerno, handa po na tumulong sa kanila at i-assist sila para mag-surrender. So na Rex, kabahin kita mang iniisang pahayag ni Lieutenant Di bali ang Sandag. ilubong na lang nilang isa man nga wala makilala ne? Sa dungan, ginalubong kapon nga daw action na Rex. kahapon. Oo, si Rivera ginalubong dito sa bantayan while ang isa nga unidentified ginlubong dito sa Ilog Public Cemetery. Iya base man sa mando kag desisyon na gid lamang sang local government sa Banwasang Ilog and ni police rather ni Lieutenant Colonel Carino ang tagpamuno man sang 15th Infantry Battalion na dumduman to action Rex kunti damo man to mga recovery abi mo during sa sining firefight kag da mga recovery abi ang M16 rifle ang isa ka caliber 45 may 12 gauge shotgun pa kag iban pa nga mga detonating kon bala mga landmine bala action na Rex dito sa lugar. So para maning balita gikan sa patrol ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa pagkulod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:56 ang atong oras. Ang inyo sinabatian nga balita ni Aksyon Alvin Graba. Builog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang D3 Bayo ang pinakabago kag pinaka-epektibo garantisado pangontra sa kagawa nga nagahalit sa tawo D3 Bayo mga kaaksyon. No? Wala ka nang hanapin pa sa D3 Bayo kay siguradong sigurado solve ang problema mo sa ikayong lawas. No? D3 Bayo. Kag isa paginda sa Anton Plus Herbal Soap ang habo naman niya nga pampaputi, pampakinis ang aton siling kutis. Pangkakasang punggoda, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag ang maitom nga ilo kag mabaho nga ilo, no? Pahumuton niya ini kag paputi niya. Tungod sang Santon Plus Herbal Soap ang habon nga para gid sa inyo mga kaaksyon.
Ang Santon Plaza Herbal Soap, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga mga lugar. Katuantang balita ni Aksyon Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa resolusyon nga naga-convert sang propiedad sang syudad nga himuon bilang residential area sa Purok Nipchon, Barangay Singkang Airport. No? Itong mga nasunugan lang. Aprobado sa Sanggunian Panlunsodong kag iban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yaring report ni Aksyon Art ay Hopon, Aksyon Art. Ayun, Aksyon Rex sa balita para sa mga residente nga nasunugan dira sa may barangay Singkang Airport. Although masakit sila nga dulaan na sa ilapurian. Pero ang maayod rin nga development kay kahapon sa regular session kundi yung doso ni Councilor ni Sito Lopero ang isa ka resolution nga mo ni ang maghatag ligwa sa pag-convert sang isa ka hektarya nga himuon dira nga patindugan lang sa balalayan sa mga residente sa area sang Purok Nipchon. Kaupod rin naprobahan kahapon ang pag-request man sa talatapan sa nagkailain ng mga departamento ayon sa gobyerno ng magabulig preparar sa lugar para nati permanente na ini nga pag-instalan sa mga residente dira sa area sa Singkang. Now, sunod rin sa Councilor Novero, hindi may mga adjustment lang o galing Action Rex kay bangod sa kanamuon kag sa mga residente nga dapat ma-accommodate dira sa area, di may adjustment sa karakuon sang lote nga i-provide sang syudad. Gintaro man diri ni Novero na hindi ni siya libre, kundi may malayan pero gamay lang ang mga residente nga matungod na kwalipikado nga matagan sang so ikuha na nilang na, i-plaster na lang nila nga daw kuha na gini daw pero iya ka syudad na dota. Property sa city diri sa first kalinga pag pungko bilang mayor, Mayor Bing. That was the 1995 to siya. Nabakal na sa city, galing din na pabayaan, Black Solex na dugayan na yung property. Although may mga nag-ilistad na, pero naway maplastar sa gusto. This time, pagi sa resolution kay ginduso yaman ang resolution right after nga nagbisita kubra si Mayor Bing kag si Vice Mayor Elsid Tamilyaran ng commitment nila na i-convert na lang o kunimuon na lang dira ay lugar na permanente nga pag-estaran sa mga residente. In fact, may plano na Action Rex kabutangan sa kalsada nga magalusot dira sa isa mall bala sa Dalan Arneta na dira sila mabutangan sa Dalan Access Road para man maging mahapos sa mga residente ang paglapos Action Rex no may access road sila. So silang nati ulatan tayo ni kay kumo ang pagdetermine kag ara dira ang City Planning Development Office ang City Engineers nga magabulig preparar sa sining lugar. Yari si Councilor Renisito Novero. Councilor? Do why si Councilor raw? This why siya? Why unod ang imo nga folder? Ay, no si Councilor Daylan. Ipabatid ko lang lang karon kay base na ipit ang signal ni pagsulod pla. Pag-send. Action Rex, magluwas sila kay na interview mo lang si Novero. Parte naman niya sa mga ginagamit barang quarantine center isolation facilities na sa Bacolod since ganamo sang mga positive cases. Isilang rin na meron ay problema so far so bunga. Ang kanamuon sang ginagamit rin isolation kay quarantine facilities even nga medyo taas ang record or cases sa Bacolod City. Isilang rin ni Novero ang syudad nagapaninguha gini mapreparar ini agad nga hindi man mabudayan nung kapin pag gina-cater sa city. By the way, Action Rex sa mga kuhan ganibla sa itong mga nasunugan, si Congressman Greg Sanosia may ara sang kuhan sila may ara sila sang ginpanagtag man si Congressman Greg Gasataya nga financial assistance 5,000. Mga 68 ini sila tanan kay hindi lang dito si sa Congressman Greg?
Congressman Greg naman niya, naghatag siya. Kundi may ara ginhatag si Kwan, ginhatag si ang DSSD. Oo. Siya si Prado, siya office, sila niya may 5,000, no 68 at Oxon Rex, nga gin Kwan. 5,000. Tag 68 ka 5,000. 5,000. Oo. Ito yung mga pila na. Di dako-dako gawa nga pa. 300 plus eh. Oo, dako-dako nga punto di para sa mga na-qualify. Kag para sa mga nasunugan at least bulig man na sila ni Kong Greg sa niya para ni sa magbangon sa mga nahalitan man sa sunog aksyon na Rex. I don't know kung nakasunod na si Councilor Novero, Kay... dali lang kay Arana Actionens, okay na? Check na si Councilor Novero kung okay na. Kaya nagasagod siya, hindi siya nagapinot ang agi ni Councilor Novero. Doon siya nag-agiyaw? Sa signal man guro nga. Kisa guro pa siguro nagtalang lang. Arana, okay na. Sige, pamatihan to siya. Yung bakal na naton ang syudad sang first term sa mayor ni Bing 1995 to 1998 nga term. Ako matong chairman sa Committee on Laws. Sa sanggunian, ako na ang nag-pa-approve. Pero si mayor siya na ang nag-negotiate na baklo na sa family Arnaldo na overlook na sa for several years. Sa pagbalik namon, gamitin ko na pirmi sa mga residents, mga may homeowners association na nada sila. Their request is that na-convert na into a residential area ang imo housing program sa syudad para sa mga actual occupants. Now, it's good that during the visit ni Mayor o ni Vice Mayor about 2 days ago dito sa fire victims, nagilang to sila nga doa commitment na i-convert na as residential area para mo anda sa connecting road pakadto sa Gaisano City Grand Mall. Pero ti may adjustment da sang sizes ang ilang mga actually occupied nga duta eh. So tagana na of course priorities ang mga actual occupants ang area. Okay. Mangod siya na under committee na Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement. Nagpasara ko sa resolution and unanimously supported by the Sanggunian. So nagpadala man ko to kopya sa si PDO, pagod pangin bahay sa city planning, dapat the Housing Authority so that mangin bahin sang ilang housing program. Okay. Kag sa City Engineer's Office, especially sa facilitation sang pagpahimo dira sang dalan. Now, this is not to be given for free. Hindi man nasaluyag mga i-free lang, kundi willing man na ang mga occupants na magbayad. Galing ang presyo, of course, lubo na siya. Hindi na sa commercialized price. That will be a long dream come true kung matabo kabay pa nga matabo kag mo humandi na. Malason na isang palayag ni Councilor Galvero. So, sa mga kuha o kung mga beneficiaryo sila, at least mara karasang imo kaugalingon na patinugan sa pulian, hindi ka man mabudlayan ak sa next week, ma-plaster na sa gusto. Dapat ma-plaster na da sa insakto na kag hindi man siling before siguro gaglinutok mga puluyan ti subong ko ni regulate na sang syudad siguro ti maglarihas naman da sila. Gano'n kay at least may mga dalan kasi wala kung kabalo ka ba amo na ginatulaan kaysa na mabudlayan ang bombero pagsulod mo. Kapin pa ko nagaginutok way ma-organize ang gusto ti budlayan kaysa ang mga first responder na magkadto sa tiyon sa emergency or katulad sa isang insidente nga may arasang natabo na sunog. Ang iban ma-update karon na kay ginatry na ito siya tinibuyatan marakolano ini may magluwas abingati siling isang presidente magapabiling MGCQ ang Bacolod and even kay na si Dr. Surungon sa action hotline siling niya ti sundon ka na kung anong instruction sa National ITF pero nagkatabo di sa Bacolod may ara iya kung kaisa ng mga executive order yung ginalakip si Mayor Bing na nagabatuman sa pinagkamay striktong magkasuguan ti maloon para kaya ito ni Bayatan kung bala ekspektaron natin pagsulod within today or buwas kasi mayara naman sa ipapanaog ipagwa na executive order si Mayor Bing
para naman nasa sitwasyon sa Bacolod sa bulan sang Mayo sa gihapon sa nagapadayon nga epekto kung problema sa COVID-19. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon Aksyon at tayo na sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon R. Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:07. Ang aton oras, daligid lang kay yaring aton sining DZRH sa aton sining mother station. Gikan sa Metro Manila, kaupod si Deputy Speaker, Congresswoman sang Lone District of Antique, Loren Ligarda, no? Si former Loren Ligarda mangin kaupod ang DZRH sa sining mga inoras. Damdaming bayan. Nasa ating linya mahabigan si Deputy Speaker, ayan, kinatawan ng Lone District ng Antique at 3-term Senator, Senator Loren Ligarda. Senator Loren, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga sa inyo, sa buong Pilipinas at salamat kay Maluha na palaging tumatawag sa akin, Beo, at salamat din sa iyo. Parang masarap yata yung kape mo, pero mas masarap yung kape ko. Alin po yan, ma'am? Meron akong kape na organic, na robusta beans, na tinanim pa ng aking lola. Ba? Talaga, ha? Ayan. Kaya, hindi man sikat na parang James na kape mo, ito naman ay puno na tinanim pa ng lola ko. Wow. At ako mismo ang kumuha mula sa puno at ako mismo ang nagpatuyo at kami mismo ang nag-grind. Oo, mano-mano. Yung pagkatuyo ay hindi, yung ginamit ko yung aking antigo na ipugaw pambayo. Tapos binasag ko yung, masakit na, hindi ko na kaya ngayon. Tapos binasag namin yung takip, yung hull niya. Tapos kami ang nagsangag. Ayan. Tapos pagkasangag ay kami ang, renose namin, giniling, mabango, ininom. Padalang ko kayo ni Malu. Wow. Ayan. Pero hindi naman yan binibenta. Nakwento ko lang dahil naengganyo ko sa Jim's iyong kaninang endorsement. Aba. Oo. Yes, Mama. So, pag Jim's Coffee, meron Lawrence Organic Coffee. Pero hindi binibenta. Ito'y kaninang lola ko. Pwede, ma'am, sa community pantry. Oo. Totoo yan. Ay, buti na tanong mo. Okay. Alam mo, yung community pantry ay talagang sinusuportahan ko dahil binibigay natin ang pagkain hanggang sa pinaka malapit sa bahay. Tama naman yun ba't pupunta sa malayong lugar? Hindi ba? At yan ay nakakatulong talaga. Alam mo ba, Marso pa lang ng 2020, 1 year and 1 month ago, nag-community pantry kami sa Antique. Pero syempre, ang salita namin doon, hindi naman community pantry, hindi naman kami ganun magsalita. Ang aming salita o tawag, pagkaon para sa tanan. Ano ibig sabihin yan, ma'am? Pagkain para sa tao. Aba, ang galing. Anong probinsya ka ba? Hindi ka Ilonggo? DJ Banger, ma'am. Ilocana nga ron man to? Ilocana man to? Si Nanay Ilocana. Si Nanay Ilocana, si Mama ko ay Kinaray. Okay. Pagkaon para sa tanan. Ano ba yan? Yan yung aming kalabasa, aming kamote, aming kamatis, dami-daming gulay. Ay, naku, tone-tonelada galing sa bundok kasi ang yaman ng lupa. Ngayon, naka-lockdown. ECQ, GCQ, ako, ilang buwan yan. Di paano naman yung aming mga magsasaka, binibenta nila yan sa mga poblasyon, sa merkado, at saka sa Iloilo at Aklan, hanggang sa Guimaras, hanggang sa Maynila. Hindi gala, syempre. CQ. Ayan. So, anong ginawa ko? Naisip ko. At kasama ko si Governor Cadiao, binili namin lahat ng kanilang produkto. Wow. Tonelada. Nakita ko si picture, may Viber ka ba? Viber ko sa'yo. Yes, at mo sa aking 1 year agong Instagram o Facebook. Totoo yan. Binili namin, truck. Wow. Tapos,
rinidistribute namin sa bayan-bayan, sa talipapa sa bawat barangay. Binaba namin mula sa bundok, linagay namin talipapa sa bawat barangay para yung mga naka-lockdown, lalabas lang ng pinto, nandyan na. Tapos sa poblasyon, marami din. Aba, inulit ko ngayon dahil may tumawag sa akin na meron, baka gustong bumili, ang mura-mura, kalabasa na 10 tonelada. Sabi ko, grabe, anin ko naman yung tonelada ng kalabasa. Alam mo, okay, magkano 1 kilo ng kalabasa sa Maynila? Ay, hindi ko po kabisado, ma'am. Saan mo kay Malo kung magkano? Sige na. So yan. Okay. Amin, 15 pesos per kilo. Grabing mura. So, bumili ako ng 2 tonelada. Pinamigay ko sa mga community pantry. Social lang pangalan ng Antique ngayon. Kasi nag-community pantry ang NCR Di hindi na pagkaon para sa tanan. Yung pagkaon na pangalan ko, pinalitan na nilang community pantry. Ayan. So, galing. Pero ako, mas gusto ko pa rin yung aking pangalan, pagkaon para sa tanan. Yes. Kasi pagkain para sa bawat pamilya, bawat tahanan. So yun yung aming original na pangalan. Ngayon, tinawag na, meron kami sa San Jose, sa capital town, meron si Balo, meron sa Hamsik, yung aking tunay-tunay kalabasa. So tuloy-tuloy po yan, Senator? Tuloy-tuloy po yan, Senator? Ay, hindi naman siguro kayang araw-araw ako. Ako'y mamumulubi ako niyan gayon. Hindi, at saka siyempre naman, you must give a person fish and knowledge how to fish. Yes, diba? Sa emergency, tutulungan natin. Sige, bibili yung 2 tonelada. Paano ko man bibili yung 10 tonelada? Sabi ko, yung 8. Matuto kayo mag-market ng sarili nyo. Hindi naman pwedeng akong bili ng bili. Akong bigay ng bigay. Sabi nga, may nag-tweet nga sa akin o naglagay sa Instagram. Maganda yan, magbibigay kayong pagkain ng kalabasa, pero turuan mo silang magtanim ng kalabasa, mag-market ng kalabasa. Ayan, hindi pwedeng puro ako. Yes, puro maganda bigay. yan na magpadala sa Maynila, bigyan ko dyan kayo, ilang kayo dyan sa DZRH, o baka sa bahay-bahay. Wala na mga yata kayo, sa bahay kayo Andito pa ka sa opisina, Senator. ayan, pwede ako, sige. Maghuhulog ako dyan ng gulay namin. At saka yung kalabasang antike, malagkit na matamis. Naku, sarap siguro niyan. Oo, pero dapat alam mo ang presyo ng bilihin. Hindi pwedeng hindi mo alam kung magkano isang kilo ng kalabasa. Ng kalabasa. Napunta sa kalabasa ang usapan natin na mahaba. Anyway, Senator Loren Mama, 2 days na lamang po ay Mayo na. Ayan na. At sa buwan na ito ay karaniwan marami tayong pinagdiriw ng mga fiesta. Ayan na. Madalas daw ng mga turista, ngunit dahil sa pagbabago ng sistema, ayan na. Abay ipinatupad uli ng Pangulong Digong, in-announce kagabi ang extension ng MECQ. Siyempre po, malilimitahan ang mga pagdiriw na ito. Ano po sa palagay ninyo ang epekto nito sa ating tourism, Senator Loren? Okay. Unang-una, nothing will stop the Filipino from enjoying fiesta. Hindi naman kailangan ng fiesta malalayong lugar. Bawat bayan ay may pista. O di i-celebrate natin sa ating local community kung delikadong magkumpul-kumpul. Aba, pag-usapan sa social media, i-Facebook ninyo, magkaroon tayo ng virtual celebration of fiesta para pati ang OFW sa ibang bansa ay matututunan nila. O nung bata ako, sumayaw pa ako sa Obando. Wow. Tapos nung ako'y bata pa naman tayo, ay nagpunta rin ako sa Pahiyas, sa Lukban, napakamakulay ng mga keeping. Tapos, ang aming pesta sa Antique ay yung Binirayan Festival. Kino-commemorate namin yung mga datu, makwel na nagpunta sa amin sa Malundog, sa aming ilog doon. Bawat bayan, bawat probinsya may pista. Pwede natin i-commemorate yan in our own small way. Ayan, i-research natin yung pagkain ng fiesta. Iluto natin sa bahay. Itanim natin yung mga gulay na sahog ng mga kinakain sa fiesta. I-Facebook i-share nyo yung recipe. Di ang masaya, meron tayong virtual fiesta maski sa lockdown. Kasi April is Filipino Food Month. May is Fiesta Month. Ipagsama mo ang pista at pagkain, ayos. Diba? Tapos yung binanggit kong kalabasa at yung maraming gulayan.
O, di magtanim tayo sa lahat ng mga naapektuhan sa trabaho, sa mga hotel, sa mga pensyon, sa mga sasakyan na inaarkila. Meron po ang DOLE, na DOLE Cash for Work. Pwede mag-apply sa inyong mayor, congressman, governor, sa DOLE office na magkaroon silang cash for work maski naka-lockdown. Pwede silang maging contact tracer or pwede maging eco-guide sa lugar lang nila. Kamukha sa amin, pwedeng may turismo. Kasi yung aming mga waterfalls, ang gaganda talaga. Oh, yung aking tinayong arboretum sa Pandan, Antique, hometown ko. Nako, Pandan, White Sand, parang Boracay yan. At saka yan ay 20-30 minutes away lang from Katiklan Airport. Di ka katatawid ng karagatan. Pag bagyo, pwede ka magpunta. Nagtayo ako ng arboretum with DENR. Oh, tanong mo sa akin, ano ba yung arboretum? Ano ba yung arboretum na yan? Yan. Tanong mo kay Malu. Bibisitahin natin yan pag wala ng COVID. Ayan. Yan ay mga sample ng mga puno. Parang koleksyon ng mga puno na meron sa rehiyon na yon. Parang kang may forest na sample ng mga puno. Ang katutubo ang mga nagtanim doon. Ang ganda-ganda. Tapos meron kami yung Bugang River, Malumpati Springs. Ayan. Meron kaming Northwest Panay Peninsula na isang protected area. So, hindi ka kailangan pumunta sa malayo. Pag ikaw ay taga Northern Antique, Libertad, Pandan, Sebaste, o Kulasi, Pipiaw, Tibiao. Ganda ng aming ilog at meron dyan yung water tubing at meron dyan yung mga kainan parang sa Billy Escudero. Meron kami dun sa aming ilog. So, ano yan? Outdoor yan. O, di walang danger yun. Nakamask naman at saka malalayo ang tao. So, pero ng pandemya. Pero Senator, sa panahon ng ganitong pandemya, alam po namin na kayo ang author nung Bayanihan to Recover as One ACA. Ano ang mga assistance na pwedeng matanggap ng sektor ng turismo mula po sa gobyerno ganitong panahon ng pandemya, Senator Loren, ma'am? Buti po binanggit nyo. Meron mga cash for work program para sa mga displaced workers, gaya ng sinabi ko. Yung DOLE ay nagbibigay, pati na rin sa DOT, sa Bayanihan to Recover. Pati marketing at development ng mga produkto nila at mga libreng edukasyon at training para sa mga new normal alternative livelihood programs. Pagpatibay ng paggamit ng information technology para sa improvement ng serbisyo sa turismo, kabilang din ang mga pag-develop ng tourism tracking system for emergency response. Tapos yung ugnayan ng LGU at DOH ay kasama din yan kasi by now dapat naglalagay na ng mga COVID-19 testing centers sa mga DOH testing centers sa mga tourism areas. Kasama po yan sa ating mga linagay. Baka hindi pa napapatupad, kailangan i-implement yan. At maliban dito, ang DOT ay maaring magtulungan sa DOLE sa pag-implement ng DOLE COVID adjustment, yung camp na magbibigay ng one-time 5,000 pesos financial aid sa mga displaced workers at sa mga DOT-accredited primary and secondary tourism enterprises at mga community-based tourism organizations at mga tour guides. So, maraming benepisyo, hindi siguro lahat ay napopondohan, kaya sisiyasatin ko sa budget na darating for 2022 na yung mga sinama natin sa Bayanihan 1 at nakapending ngayon sa 3 ay maisama dahil ang pag-ahon sa ating ekonomiya ay hindi pa matatapos hanggang 2022. So sa ilalim ng batas ito, naglalaan tayo ng 3 bilyong piso para sa mga displaced tourism workers sa DOT-accredited enterprises, mga non-accredited pero LGU licensed na primary enterprises at members ng mga community-based organizations kasi hindi naman lahat ay nakarehistro sa DOT. Meron din karagdagan 100 million para sa mga distressed DOT-accredited or LGU-licensed tour guides. Yan. Marami masarap pakinggan pero alam kong hindi lahat ay napondohan at hindi lahat ay na-implement. Kaya importante, nakikinig po kayo, big or small organization, i-claim ninyo to sa DOT. Tingnan nyo kung napondohan. LG nyo, tanongin nyo. Kung di nyo alam, tayo kay Deo Macalma. Senator Loren, ma'am. Okay, thank you. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo. Thank you. At parating na yung kalabasa nyo. Salamat. Thank you. Thank you. Maraming salamat po. Mahabigan.
House Deputy Speaker at Lone District Representative na Antique, 3-term Senator Loren Legarda. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras. Nabatian si former Senator kag Caronte Lone District Congressman sa Antique, Loren Legarda, no, sa interview sang DZRH Manila. Sige, sa iluhan tanang balita, dugang sa aton sining mga action reporters sa Kapitolyo Provincial si Aksyon Brian Morden. Batante sinasang balita ni Aksyon Brian Morden. Daligid lang kay mahatag tanay komersyal. Isa lang ni standby. Ang hangkat mga true hero sa neuropathy. Sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad kadtuan tang balita ni Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa requirements sa mga inbound travelers. Wala sang may pagbago o kung wala sang pagbaylo sa bulan sang Mayo, kag Provincial Administrator's Office gin disinfect kanay matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka empleyado. Yari ang report ni Aksyon Brian Morden sa Provincial Capitol. Aksyon, Brian? Action na Rex sa mga nagapamangkot gihapon kay kadamo sa mga gusto magpauli diri sa Negros Occidental nga may kakulangan sa pagkuha sa information. Kuno dapat ang ilan sining pagkuhaon nga mga requirements din pathag subong ni Dr. Zipar Gerhard Kailian nga nagapabilid gihapon sa swab test, RT-PCR test Action Rex ang ginapangita sang Negros Occidental gikan didto sa ginatawag nga point of origin o kung diin ikaw naghalin Action Rex. Kag ang result dapat kasulod gihapon sang 72 días oras nga balido ini siya. Amo nang gusto klarohon ni Kailian matapos sa pila ka mga nagapamangkot man sa ila nga ang iban nagasala-sala kay may ara sang hindi amo nga mga information. So ang klaro subong nga RT-PCR test gihapon result ang batunon diri sa Negros Occidental. May nagapamangkot man kung pwede ang saliva test. Suno kay Kailian wala ina sang kamatuuran kay may nagpa saliva test dito sa Metro Manila na pag-abot nila sa pagsakay sa eroplano, hindi pagbatunon, Action Rex. So no, kay Kailian, gin-base nila sa 101 nga resolution sa National IATF na dapat RT-PCR test gid lamang ang result nga dalon papauli diri sa Negros Occidental. Sa gihapon, so kay Kailian ginaayo ang mga inbound travelers nga pag-abot diri voluntaryo nga magpa-swab test liwat. In klaro sini nga ang pagpa-swab test diri sa Negros Occidental hindi mandatory ang pag-abot nila kundi voluntaryo kung pwede lang para sa dugang safety net sang mga travelers kag sa ila sila nga pamilya nga nagpauli sila sa ila sila nga puloy-an Action Rex. Ining mga requisitos sa bulan sang Mayo wala sang may pagbaylo diri. Amo man sa gihapon para sa kahapusan sang tanan Action Rex. Ari si Kailian ang meaning kod nano tong ginhimo nakaligad amo man gyapon siguro Action Brian, no? Yes, amo gyapon ko Action Rex. Daw wala man siguro additional.
wa isang ginbag-o wala additional kagin kay ara man tagyapon sa modified general community quarantine. Importante lang dira kung may mga kwan siguro dira may mga positive sa areas amo lang na siguro gyapon ang i-lockdown siguro Yes, sa probinsya sa Negros Occidental kunyara sa mga nag-positive abi ang household na lang Aksyon Rex. Hindi na siya pareho sa nagligad to nga bilog nga street, bilog nga purok. Ang mga katupad na lang amo nang gina kaydalom sa quarantine abi sa sanang puloy-an nga may ara sang nagpositibo man nga like for example nag-abot bing LSI kani kay normal subong nga nagakit-an ta sa result mga local case Aksyon Rex mo diri sa probinsya sa Negros Occidental. So, sa lokal yan, agad ma-avoid ang pagdugang pagid sa numero sa COVID-19 cases sa probinsya. Ayaw lang sila nga dapat sundon gid ang mga requirements kag kamay pangasundon kag hatagan man sa tsansa ang pag-ayo sa probinsya nga mapag-swab test about diri sa probinsya sa Negros Occidental Aksyon Rex. Amo wala nang ilang siling pangabay siling bulan na naman sang bayo panibag-o nga bulan sa modified general community quarantine. Ari si Kailian Angot Sing. Malagyan na Aksyon Rex, ano? Sunod sa munang palayag ni Kailian Angot sining bulan na naman sa Mayo. In-check naman Aksyon Rex kung may manug-abot abi nga bakuna kay siya manigyapon bilang incident commander diri sa probinsya. Kung may manug-abot nga bakuna, ang niya way pagid din na home Aksyon Rex, way pagid sang information nga nag-abot sa ila talatapan kay si Kailian amo gid nagasugat sang bakuna kag ila man ni office man yaman sini leadership man da ang nagapangdulong sa mga district hospitals diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ginapadulungan sinasambit nga si bakuna. So nagaangan sila Aksyon Rex nga may maabot dugang diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang subong nga adlaw man, temporaryo nga close anay ang opisina sang Provincial Administrator's Office. So, office ang Provincial Administrator nga ginapamunuan ni Attorney Ray Frando Diaz II matapos nga may isa ka empleyado nila ang nagpositibo Aksyon Rex sa COVID-19. Ining empleyado una nakitaan na man siya sang simptoma sining COVID-19 kag sa din pa swab test kagabi nagwa ang result nga nagpositibo gid siya. So ang duha ka empleyado nga naka-close contact niya din pa swab test man. So ginahulat pang result. Ang iban nga mga upod pa nila dira sa opisina gin-isolate man sa sining mga tiniyon ang ila sila kaugalingon para avoid sa in case gid man hindi maglapta sa ila sa tagsa-tagsa ka mga pamilya. So ang office ni Sir Kailian nagkatigayon sa disinfection sining aga kagiban pagid ang magluwas sa opisina ni Sir Kailian. Anong opisina ni Aksyon Aksyon Brian?
opisina ni Attorney Ricardo Diaz II. Sa City Legal? Provincial. Sa Provincial? Provincial Administrator's Office, Action Rex. Oo. So, gin-disinfect na sila nga aga, temporaryong nga close ini siya, pero sunod kay Kailan, diniwag man kay Balukon sa nogin mabalik Huwebes ng subong Biyernes, Wasti, Sabado, Domingo, wala man kwan office. So, posible masing Lunes, pero di siya sigurado Action Rex sa kung saan magabukas liwat. Basta ang balita, siningaga, naging disinfect ini. Aris si Kailan ang otas sining. Action Rex ang porsyon sa palayag ni Kailan angot sinidra sa Provincial Administrator's Office. Pakaronan ko karon Action Rex ang hangyo ni Mayor Marcelin de la Cruz sa Don Salvador Benedicto. Siya nagluntad nga sunog kahapon dira sa Spark 21 Barangay Kumaliskis sa highway ni siya actually mo. Ining mga nagkarasunog dira nga mga kakahuyan kag mga kugon dira Action Rex kon basi may idea si Mayor pagid nga kung sino ang tanhimo sa nasambit yang sunog sa sinanga bukid Action Rex. Balita sa Kapitolyo Provincial, Aksyon, Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:33 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang Aksyon Alvin Graba sa Nokpo kag Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO plus ang ato sining mga out of town reporters, no? May tisi anay kulang balang imo sining lawas ang vitamin. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook Ayos, sige manabiyot anay sa mga kaaksyon ta. May lang nga pagpamati kay Gian Resisio, kay John Patrick Abapo. May lang nga pagpamati, John Patrick Abapo, no? Sa kay Kelly Gilly, may lang nga pag-monitor kag kay Mr. B-Boy Villasor, sang CMO Sectoral also sa pamili ko sa Barangay Pandanon DSB, kag sa tanan nga miyembro sang EFC, no? Halin sa kay Ma'am Kelly Gilly. Kay Manik Manok, niya gata sudan tilapia kag tuloy paksiw tinguba. Sige monitor. Kay Manik Manok. Thank you so much, Gid, no? Jimmy Yong, may lang nga pagpamati dira sa Dika Homes, no? Sa kay Jimmy Yong. Sa kay Paring Binji Felisario, dira sa Marikina, may lang nga pagpamati. Thank you so much, Parikoy, kag halong mandra, no? Paring Binji Felisario. Kag kay Olmiha Mered, no? Olmiha Mered, may lang nga pagpamati dira sa Ibi Magalona, especially sa Milo family, kay Laika, kay Kayla, and Mama Janes, halin sa kay Olmiha Mered. Adeline Hong, may lang nga pagpamati, Adeline Hong, watching from San Enrique. Thank you so much, Gid Adeline, no? Sa kay Michael John P. Season, kag Season Palma family dira sa Purok Brotherhood, Barangay Sumag, Bacolod City, may lang nga pagpamati, ga-monitor from Chato Ilisi, Paranaque. Thank you. Salamat gid Michael John P. Season. Sa kay John Patrick Abapo, may lang nga pagpamati sa amiga kong pinakagwapa sa purok namon nga si Diday Bilyones. Gapangita gwapo, kag kadto lang di Action Rex kay tagaan kaniya sang mga pots kag jars sa Robin Pottery. Ay, pwerte. Thank you gid John Patrick Abapo. Thank you gid. Kay Jen Rario Cordoba Pagunsan, may lang nga pagpamati, Jen Rario Pagunsan. Okay lang ko. Thank you so much, Jen. Sa kay Inday Loren, okay. Sige Kay Alex Montesa, may lang nga pagpamati, Sir Alex. Sa kay Bilin Salaw, may lang nga pag-monitor, no? Monitor dira sa okay, sige. John Patrick Abapo, no? Valencia Kinet, may lang nga pag-monitor kay Madam Virginia Ortizo. May lang nga pagpamati kag shoutout lang kay Carmen Gerardino, advance happy birthday. Ga-monitor da sila. Salamat gid. Ayos. Thank you so much, Madam Virginia Ortizo, no? Kay Lainey Novera, may lang nga pagpamati dira sa Purok Tangkong 6th Street, tani ma-donate kami sang relief para sa nasunugan galing wala may makuha. Sige. Lainey Novera, salamat gid. And Tomas Bronyola, salamat gid sir. Bon Ignacio, maniaga talihog lang ko tamyaw kay Tantan kag Kinkin gagapamati tamyaw gid si Bon sang La Carlota. Thank you so much, Bon Ignacio. Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid Madam Elizabeth Malaka Gamala. And sa kay Corazon Villases Gayo from Binalbagan, salamat gid Corazon Villases Gayo, no? Ang Nusiko nagsaka, Homer Tarog nagsaka man ang Seneco, paan gambal da nga wala. Okay. Homer Tarog, no? Rochelle Evangelista,
Good noon, Aksyon Rex, nag-reading da sang 19 hasta subong wala pa bill. No man madoble na karon amon bill. Martin Aliling, may lang pagpamati. Mariber Saludar, may lang pag-monitor. Mariber Saludar, no? Shamia Vargas, kag kay sila Adiday Osente, kag kay Bunjing Osente. May lang pagpamati. Alin sa kay Shamia Vargas. Angela Liarte gayon dato, barangay Adra sa Bangga Tutong, barangay Filisa, no? May lang pagpamati kay Angela Liarte gayon dato. Alex Montesa, happy listening lang kuno kay Miss Ashley Wayne Samiliano. Sige. And Romeo Alconsa, may lang pagpamati sa mga miyembro sang OTTJ nga naga-monitor permi sa programa. Ayos, thank you so much, Romy Alconsa. And Melchorita Ferrer, may lang pagpamati. Madam Virginia San Antonio Olpenda, gatamyaw lang sa Bison family sa Calatrava, San Carlos area. Gapamatigid sila subong sa imo. Ayos, thank you so much, Gid. Madam Virginia San Antonio Olpenda. Si Alex Montesa, gatamyaw lang sa iya sining nga mga biyan kay Vanessa Mayo sang Minnesota, kay Ma'am Sister Kelly Gillis sang Phoenix, Arizona, USA, kag kay Ma'am Lily King sa London, kag sa tanan nga tropa kudos EFC family. Thank you so much, Gid, no? Alfredo Rico, kay Francisco Guangco, kay Lunila Tarusan, may lang pagpamati, kag Huma Lumina, kay naga-monitor sila sining nga mga inoras. Dirita sa idalom nga portion no lang taon tadiyan na yun. Kay ubos na tong sa babaw mo. Kay Noel Amar, salamat gid sir. Noel Amar, sharing and likes dan Sherex. Ayos, thank you so much gid Noel Amar dira sa Canada. Okay. Sa kay Neva Jane Borja Ramonida, may lang pagpamati kag siya Brad dira sa Sumaga pamati now si Toto Inton. Ayos. So sa talunan, salamat gid, happy birthday lang sa sister ko Cora Gayoso sa Talisay. Happy birthday. Kay Kisha Blas, may lang pagpamati dira sa Pahanukoy. Kay Elmer Boyet Villamor, may lang pagpamati Boyet. Kay Dino Alec, gamonitor siya adlaw-adlaw. Kay Dino Alec, ayos. Sige, si Mr. Milili Uligo, kag kay Sir Biyad Jonathan, kag Michael John P. Season. Halin sa kay sino ni kay Kelly Gilly. Sige. Ayos. Thank you, Gid. Sige, karon naman ang iba na. Mahinang kalaban, karon lang dugay-dugay. Tirahon tana kung magka-time kita ang iban pang mga greetings. Daligid lang mga ka-aksyon, standby, manumbalik kita sa dilig lamang madugay. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo.
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:51 ng aton oras.
Kadtuan tanang balita gikan sa aton sining mga action reporters. Sunahon tanay si Aksyon Alvin Graba. Standby Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kangtanan sa duha patay. 7 ang pinason sa 3 kasi paradong aksidente sa Dakbanwa sang Silay. Nagdululungan gid ang natabo sa Silay subong agano. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, duhagid ang konfirmadong napatay. Samtang 7 man ang nagkalapilasan sa 3 gid ka separadong aksidentes dalanon. Dito mismo sa syudad sa Talisay, isa ang napatay sa aksidente kay nasang aga dara sa may Hacienda Adela, Barangay Lantad, no, sa syudad sang Silay, involving sa isa ka motorsiklo kag Mitsubishi Adventure. Samtang isa man ang napatay kagabi, involving man sa BMX bang bisikleta kag crosswind sa may Rizal Highway, Barangay Ginhalaran, sa syudad sang Silay. Nga ginpaamanan man kagina, may naaksidente man sa may area sa may access road sa may Bacolod Silay Airport. Na unahon taksyon na Rex sa area sang Hacienda Adela, Barangay Lantad sa syudad sang Silay, diin dead on arrival na sa Teresita Halandoni Hospital. Ining si Jobil Ramirez Jr., 35 anyos, taga Marapara, Barangay Villamonte, diri sa syudad sa Bacolod. Samtang pilason man ang iya sining upod nga si Remos Bahati, 31 anyos, kag ini matapos nga aksidente nga nagbunggo sa isa ka Mitsubishi Adventure mga lasay sa kaina sa nga aga dira sa may Hacienda Adela. Now sa initial diri nga pagpangusisa sa nga traffic investigator upod man kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang hepe sa police or rather sila City PNP, sakay ining si Ramirez Aksyon Rex iya motorsiklo upod ang iya sining backrider. Actually motorsiklo niya Aksyon Rex Yamaha nga Aerox bala. Halin Bacolod pakadto sa norte nga direksyon, while ang Adventure halin man sa norte going man sa south direction. Sa diin ang ining Adventure Action Rex. Adventure ne? Adventure Mitsubishi Adventure ang nakabunggo sa iya. In fact, ini ginumaneho ni Joe Ben Hamandre, 40 anyos. No, sunod diri kay Pitate, si Ramirez Aksyon Rex ang gasunod sa isa ka tracking halin sa Bacolod going kuntani sa north. Hinali na lang ni nag-overtake sa isa ka ginasundan sini nga tracking, pero way niya natalo pangdan nga may sugata gali nga Adventure. Rason nga ang natabo diri tigbungguanay head-on collision ang natabo. Gagindala pa kuntani, no, gintingwaan dala sa ospital ining si Ramirez dito sa Teresita Halandoni Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival, while ang iya sining upod ginabulong man sa ospital. Do kwan gali ni ano nin ang umagad ni paring Romo Pasaporte? Ining napatay? Oo. Ahay, kay son-in-law bana sang anak yang si Roma? Ining si kuano si Jovel Ramirez Jr. Oo, Jovel Ramirez Jr. Di plano kuntani niya may angkas ni siya? Ang angkas niya Aksyon Rex si Remos Bahati. Remos Bahati, 31 anyos, taga Barangay Villamonte man. Ang initial diri Aksyon Rex sunod diri kay kagbase man sa pagpangisisa man ni Police Lieutenant Colonel Pitate, mapagpadulong kuntani ni sila sa Lakawon bala sa beach. And aksidente man nga nag-just so happen nga way na nakatayon kay naamo ni natabo nga aksidente. Ari ang iniuna nga pahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate. Ang backrider niya nagapon siya, pero si taman din dala action din kaya nag-respond dito sa atin yung city disaster risk. Anong plastada gid kagina, sir? Bagi ang natabo sinigang action din ang motorcycle riders going north ni sila, supposed to be makadto ni sila sa Lakawon Beach, and then ang Adventure naman going Bacolod City. May nasundan ni motorcycle
dump truck. Tapos nag-overtake ini siya. Wala pa sa siguro sa clear view, nag-overtake siya sa dump truck. Naigo na gid ang Mitsubishi. Nagkaon sa lane na gina-traverse ang Mitsubishi. Doon koalisyon ng natabo aksyon on arrival din siya dira sa ospital. Anong sarap doon karon ng driver sang Mitsubishi, sir? So mawari pa diri ang nato diri inbound na lang Mitsubishi, tapos ang driver ari man diri sa police station. Napatay ang driver sa motorcycle Aksyon Alvin, may liability niya siya. Biskan na tatawo nato hindi na bolt ang natabo kay traversing man siya sa right lane niya. Ang motorcycle, ang driver ang at fault diri Aksyon Alvin kasi siya ang nag-overtake na hindi clear ang view niya. Nagasunod abi siya sa dump truck. Yes, sir. Kamusta? Anong pinaka-latest medical bulletin sang angkas o sang babae, sir? As of now, Aksyon Alvin wala pa ako, pero may istorya man sa pag-ina ang babae. Okay naman na siya, sir. Oo. Sige, sir. Sir, Aksyon na rin sa kapahin ginamang... Bayi ang angkas siya? Bayi ang angkas. Sino ngalan to? Sir, Remos Bahate. Remos, babae? Babae ni siya. Aksyon na Rex Remos Bahate, 31 anyos. Amo ni Aksyon na Rex ang iya sining upod, no? Now kagabi Aksyon na Rex patay man ining 67 anyos nga lalaki matapos man nga na aksidente nga nabungguan man sang crosswind la 7:15 antak na kagabi dira sa may Bangga Golf, Barangay Ginbalaon sa syudad sang Silay. Ang biktima diri kilala kay Orlando La Chica. Residente ni siya sa Seaview, Barangay Ginhalaran sa syudad man sang Silay. Now sunod diri kay Lieutenant Colonel Pitate, sakay si La Chica sa iya sining BMX nga bisikleta from west to east direction. Matabukon tani Action Rex apang aksidente man nga nabungguan sang salakyan nga crosswind nga ginamaneho ni Carl Jason Santander. Residente man ni siya Action Rex, isa man sila ka lugar sa Seaview man sa Barangay Ginhalaran sa syudad sang Silay. Then tabo diri Action Rex mahana-ara na ang biktima sakay sa iya sining bisikleta pero within sa inner lane aksidente ini nga nabungguan sang crosswind. Kag nakaangkon man sang pila sa isining nga lawas pero ginhingagaw pa kuntani dalaman sa Teresita Halandoni Hospital apang inisya ang gindeklarar man nga dead on arrival. Ari ang liwat nga pagbalik ni Lieutenant Colonel Pitate. Sa Silay naman at around 7:35 in the evening of April 28 to 2021 involving ang isa ka senior citizen natin na nag-bike tapos Isuzu Crosswind. Unfortunately, nag-expire man ng napatay din ulang. Ang victim na to is Orlando La Chica Aranita, 67 years old. Driver ng BMX bike, nag-bike siya Action Alvin. Traversing from west to east. Tabok na sa dalan. Napan-reaching the inner lane, na-bump din yung aton biktima. Ang tigulang ni sustained multiple injuries and immediately brought by Silay City Rescue Team to Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital but declared dead on arrival by Dr. Vicente Toriaga at around 7:59 in the evening. Na Rex, kabahin lamang ini sa pahayag man ni Lieutenant Colonel Pitate, gimpaamanan man sang aksidente kay na Aksyon na Rexo, daraman sa area sang access road sa Bacolod Silay Airport, reckless imprudence resulting to multiple physical injury and damage to property involving ini sa isa ka Fuso truck kag isa man ka Suzuki nga multicab. Dining Fuso truck Aksyon na Rex ang ginamaneho ni Roberto Oliva, residente sang Hacienda Salome, Barangay San Pablo sa Banwasang Manaplah, while ang multicab ginamaneho ni Marnie Palencia, residente sa Barangay Ginbalaon sa syudad sang Silay. Din sunod diri kay Pitate, limanom diri sa anom Aksyon na Rex sila ang nakaangkon sang minor injury
Pero 5 na sa karon ang outpatient, isa na lang ang gina-obserbaran sang mga doktor sa Teresita Halandoni Hospital amo si Mario Palencia, 63 anyos. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension na Vitamin D3 ang suplemento sa ikayong lawas na to. No? Ang vitamin D nagabulig ini sa pag-preserve sa pamatan or sa sa mga kaugatan tablang kung kaisa kung mayro balda na sakit man kagang katulanan ta suportahan man sinisang life. ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Subo-subo maning balita ho. Kay ang Iloy natalan na pang ilubong siniman nga adlaw pero nag-commit man sa pag-suicide paglutang sang iya sining kaugalingon ning 45 anyos nga lalaki. Dira sa area sang barangay Mansilingan, hibaloon tabi ang latest nga investigation sa mga kapulisan. We have Aksyon Eric Magbanwa. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric. Siya sa Aksyon na rest. Do ka subo sang tingog mo kay... Do ka? Ha? Do na initan ka? Hindi ka paabot na ko lang pagsulod dola, arat tayo nawa. Pagsulod? Ate, pagsulod ara dayon timing ka dyan Ayo di purma. Si Dennis Richard Tiboroma ara sa subongga monitor siya. Pipo ka pangakuan pa sa nga to dira nga community pantry. Hindi kay pangimbitar ko no, ginaimbitar ta ni Alex Montesa nga malagaw ta kuno sa kalibutan niya kay may tula to kuno manok nga duha ulo. Ay dali. Ayo di purma. Ante mabalon kita sini. Laban Mabalon kita sini sang loy ang tapol, no? Nga may ano to? Sudla mo si nalunok. Ay, perte. Kita mo nok na may duwa ulo man. Gani man. Do sa Puro mga ka sine tao, ko lang na makita ya. Ha? Do sa mga sine. Oo, sa fantasy lang nga mga pelikula na. Yan Oo, amo na ganing nga sining ko magsulod ta sa sina nga kalibutan ni Alex Montesa. Balo kita tapol nga loya, no? Ang laban. Hindi tama. Buyagan. Ayo di purma. Hindi man maglayo ang itsura ni Alex kag ni Juan. Ni? Gini. Ni? Gini. Gale? Way ko kay mutad Way ko kay mutad. Imutari ba? Ayo di purma. Kung pamati ni sang isa ni. Lubuhin na si Gini.
Ay, Ang isa to ka pakalinong na to bro lagi na banatan tapa no. Ano na sa sa monitor. Way mo sa monitor ah. Oh, may kalibutan man to nga yaman. Laban Asenso kagalibel up man sa kadaan. Di kita nga technician na. Ang forman pa. Laban. Galibil up mo. Galibil up siya sa mga uling tubo. Ay, purya buyag. Sige na. Ano ni? Ate, sige, Ariya, subo niyang balita kay ang pagikog niya, gindungan niya sa lubong ni nanay karon alas 2 hapon. Si subo-subo na Aksyon Rex kay patay gini si Dino Junila, 40 anyos. Kag actually pumuluyo ni sa Aksyon Rex ang puro kabugwason, I stand corrected, parang kay Vista Alegre, nigli, no? Sakop. May ara magli nga puro kabugwason, ang Vista Alegre, ang masilingan, may ara. Vista Alegre ni? Oo, Vista Alegre ni. Kay may ara man kabugwason sa masilingan mo. Oo. Hindi Vista Alegre ni Sakop Aksyon Art. Di kayo na sang kagahon na sa puwan na siya sang iyang alipin partner nga patay na. Kaya ang istorya sinisato ni Police Captain Elmer Bonilla nga kay na sang kagahon, nagpanaog ni ang libin partnerya. Nagkadto sa suba, agod nga magkuha sang tubig. Gidugay na kibot na siya nga may naglupok Aksyon Art. Aksyon Rex, no? So pagkadto ito balik sa balay nila, nakitaan nila ning banaya nga si Dino Junila nga patay na. Kag may igo inisang luthang sa baba lapos sa likod niya sini Aksyon Rex. Kaya ang gingamit niya ni sulpak nga ang bala 12 gauge shotgun. Suno sa kay Police Captain Bonilla, why naman gid sang plano ang pamilya nga ipa-autopsy ang bangkay kag ipaidalom sa paraffin test ini napatay kay sila mismo nga pamilya. Kumbinsido man nga purely suicide kag wala sang foul play ang kamatayon sang biktima. Sila ni Captain Elmer Bonilla may mga dalom-dalom. Actually damo ni problema ni ang napatay Aksyon Rex mo si Dino Junila nga posible amo ini ang nagtulod sa iya sang kagahon nga maghikog agi sa pagluthang sang iya sining kagalingon gamit ang sulpak. So, immediately after sila, kita po ng ating kapulisan ng investigator na pusit kita dito sa area to verify the veracity of the case. So, pag-abot natin dito sa area, nakita natin yung isa ka tao na nag-hayaon, nag-lifeless na siya, nag-paligid sa iya pagalingan ng ligo. So, nagtawag kita sa Suko para magbulig kita sa crime scene investigation. And then, balis mo ng lawas, nakita natin wasak niya, nakita natin. Hindi mo yan siguro ang improvise sakyan mo pag-fix ang trigger sila. Sa pagpangisita natin sa yung mga biyandra sa kalibot, kagang yung living partner ng mismo, kuning pinagaling na sa prefer niya sa depresyon. Lagay nga iya na libong makanin ni kano karon alas 2 sang hapon. So kadua tungod na sa financial kay gibaligyan naman niya tricycle para i-gasto sa pagkalubong sa niya sa nanay kaya bayad na mismo kami sa niya patangan kaya katapos sila wala na sa trabaho. So yung mga consideration yung mga bagay sabihin ng rason na nag-commit sa suicide ng victim Aksyon Rex. Also sa palayag ni Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sang station number 7 kasi sa Kabinilya daw hindi nang ini first time na nag-commit sang paghikog ang biktima kundi makaduwar ni kapeses maginhimo niya ang paghikog nga natuluyan gid kay na sang gagahon nga wala ma-anticipate sa iya sining pamilya. Sa muning update sang atong nakuha sa sining kaso sang suicide case nga natabo kay sa kagahon nila sa may puro kabugwason sa Balagay Vista Alegre, sining syudad sang Bacolod. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita oras Aksyon, Aksyon Eric Magbano report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabagoho kag pinaka-epektibong Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon gikan sa ato sini nga mga out of town reporters. So nahontang balita gikan sa kay Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Hibaloon ta ni anay hoy ni may kang tanan sa sining ano niyo sa sining 38 anyos nga lalaki gin kastigo sang ila mga kaingod bangod hubog kag nagpanggamo. Inisyate gindala sa ospital bangod sang kapilasan nga nahiangkon sang biktima. Yari ang kaunda sa report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa syudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Aksyon Rex naglangat sa bulungan ng isa ka 38 anyos nga lalaki matapos yung kastigo sang ila malang nga mga kaingod sang ini ang magpanggamo bangod nga ini siya ang yara sa idalom sa makulubog nga ilimnon. Ang ini nga influensya na tulog sa yagod nga magpangguba sang mga kudal sa ila sini nga mga kaingod kag direging kastigo siya. Ang mabudlay pa kaini ang ginpapriso pagin sa iya sini mismo nga amari kag gintawgan sang pulis agod nga ipadakop ang sospitsado kag biktima man sa pagpangkastigo amo si Romeo Caceres y Biber, 38 anyos sa edad kag residente ini sang barangay Daga sa bahin sang isa ka housing dira sa may puro kaistaan. Ang report nga ini siya ang ginpapriso man gitawgan sa pulis sa iya sining amay nga si Romeo Caceres Jr. Suno sa payag sa aton sining District Duty gidala di siya kagabi sa bulol nga diri sa may Cadiz City Emergency Clinic tungod sang pila sa iya sini nga nawong kag ulo kag sa sini nga aga plano man sa kapulisan nga ini siya ang pagabuyan patapuso na lang ang prescribed hour of detention. Wala pa wala pakigangot ang iya sini nga amay kung ano ang plano sa iya sini nga bata matapos nga iya nigipapreso sang ini ang magpanggamo alas 11:25 ang takna kagabi nga ginresponderan sa mga barangay tanod kag kapulisan sa area sang barangay Daga. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz ay duwanta ang area sang La Carlota. 38 anyos nga lalaki hon dakpan sang kapulisan bangod naglapas ang curfew pero nakuhaan pa sang drug paraphernalias ang suspect. Yari ang kaunda sa report ni Aksyon Percival Villamor. Aksyon Pers. Yes, Aksyon Rex now ang Nakarluta Police Station nagkandak sang operation sang curfew hours alas 8 hasta alas 4 sang kaagahon. Pero ini ang alas 12:05 Aksyon Rex kagabi April 29, 2021
dito sa May Bliss Street, Barangay 1, Poblacion, La Carlota City. Kag ini siya ang suspect nga nagadalagan sa among highway, ini siya ginaparahan sang aton nga mga kapulisan sa syudad sang La Carlota apang nagpalagas pa ni siya Aksyon Rex. Kag sa unahan gina-apprehend siya sang aton nga mga kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Jonel V. Guadalupe upod ang aton nga alert team kag ang aton nga mga civil security unit sa La Carlota. Kag gina-apprehend dinhi ang isa ka suspetsado. Kag dito nakita kag nabalaan nga ini ang persona may standing warrant of arrest sa violation sang 9165 nga ginkilala naman sa kay James Gunn E. Gargallo alias Jimboy, 38 anyos, kag ini siya soltero kag wala sang obra kag pumuluyo sang Berto Street, Barangay 2, La Carlota, Negros Occidental. Narikubiran sa iya posisyon kag kontrol ang apat tanan ka mga Hitzel transparent sa suspected shabu. Ang isa dito dako gid Aksyon Rex ang nakuha kag na-recover sa iya posisyon kag kontrol. Kag sa isa ka folded nga bond paper nga dito nasulod ang laya nga dahon sang marijuana kag mga liso sini Aksyon Rex. Kag gindala ini siya sa station kag investigar sang aton nga kapulisan kag ini siya may standing warrant of arrest nga ginpapanaog ni Honorable Judge Mila Diap Camiso, presiding judge sang RTC Branch 74 La Carlota City. Kag ini siya karon sa custodial facilities sang La Carlota Police Station kag nagapangatubang sang dugang nga kaso sang Republic Act 9165 sa pagkilala naman sang Dangerous Drug Act 2002. Report live gikan diri sa compound sang La Carlota Police Station ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at ang balita, dahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga tubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Nagagda na kita sa masunod nga programa. Ang way ta malabutan, pabosantan lang ini
Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sinika Aksyon sa kanginan Aksyon. Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,